Sa Good Vibes, isa ka retired teacher ang nag-set up sang community pantry sa Gwa sang Ilabalay sa Villamonte sa Bacolod City. PNP stations may mga community pantry man. Yaring report ni Romeo Subaldo. Bago lang gidabutang sa ikaduha nga batch sa mga utan, panakot, itlog kag bugas. Naghubas gilayon ang mga unod sa community pantry ni Rogelio Marigomen nga isa ka retired teacher. Kahapon na sila nagsugod matapos nga gin-impluwensya man sang iyang utod nga nakabase sa Manila nga mag-set up man sa community pantry. Doon ka namin kung dumon mga gabunay ka mga tao, hindi binagin ito mga damong bululigan. Oo. May grasya man tati, siya tumanggit. Oo. Para nga makaanggit na may iban. Mga tricycle driver kag mga kasalingan nila ang nagdugok sa ilang ginatanyag nga mga panakot kag utan sa Malaspina Street sa Barangay Villamonte sa Bacolod. Kasi kumatis. Sila yung kumatis, tatlo man? Oo, tatlo. Oo, tatlo yung kumatis. Higit sa Oo, kaya kasama niya, kaya matulong ang kat daw. Hindi niya ako nila niya, mama. Thank you, sir. Uy, salamat. Siya ginilip ko na sa bigat mo. May isa pa ka babae nga wala sa may naabtan nga panakot o kun bugas. Pamlete pauli sa Barangay Mansilingan ang iyagin pangayo. Tatlo to? Ay, ilang taon nakantawan na dito kung sapon kung mayara. Sapon? Oo. Dasal naman nga, naglaw. Ako naman yan lang. Ano nga, naglaw? Pangamuyo ko mo rin mga pagkakot. Parubin, Sige, paano na pa na. Sige na, lakat na. Katukong, pretty. Mga ayaw man ko sa ngapon ko. Kay Gaman. Oo, salamat. Sa sulod, masako ang misis ni Rogelio sa pagpamutos ang bugas. Initanan ko no, gindonate man gani ila ginakilo-kilo para mas madamo ang makaambit. Sobrang namin, kayo nagkakaurot, hindi bangod kayo ginakuha damo ang isa. Nakuha mo lang sa kita mo to, tag-tatlo, tag-duwa lang ginakuha nila, duwa ka itlog, duwa ka kamatis, sibuyas. Yan mo na nga, dasig mo urot, kaya damo ang nagkakuha sa tag-tatlo. Damo sa nabuligan, Butchilingon, sir. Oo, damo. Pag sila mismo, gambal man niya din na ng iban. Sang makita nga nabakante na ang lamesa sa sagwa, ang iban nagsilunod na sa balay sa mag-asawa. Wala na nila mabalibaran ang iban kay wala pa sang tilig-angon. Doble sa paghalong ang mag-asawa, ginhawa man kapalayo sa mga tao nga nagasinulod sa ilang nga balay. Karon naman daw, sir. Pero naman, kapon, ha? Ha? Wala mo talaga angon, ano? Dugay-dugay, maisa pagig kalalaki nga nag-abot nga may dala nga isa ka box nga noodles. Kung sa Metro Manila, gina-red tagging ang mga nagapatigayon sa community pantry diri sa Negros Occidental. Mismo, mga police stations nag-set up man sang ilang kaugalingon ng community pantry. Sa Escalante City, nagtanyag ang PNP sa mga utan, itlog, bugas at iban pa nga mga panakot sa guwa sang ilang nga police station. Sa Tuboso, Amuman, may mga panakot, utan, delatas, noodles kag face mask nga ginatanyag. Ang konsepto sa community pantry nga nagsugod sa Luzon, magatanyag ang pribado nga individual kung ano lang ang mayara siya. Kung sino man da ang may extra man nga mga butang, pwede man makadugang. Ang mga nagakinahanglan, magakadto naman diri kag magkuha kung ano lang ang ilang nga kinahanglanon. Hindi kinahanglan nga may ikasarang ka sa pangabuhi, basta ang importante, magtanyag lang kung ano lang ang imo nga masarangan, kag magkuha kung ano lang ang imo nga kinahanglanon.